Ginanunsyo sa isa ka diamond mining company nga nabase sa Canada ang pagkadiskubre sini sang tuman kadako nga diamante nga nagabugat sang 2,492 carats sa isa ka minahan sa Botswana. Wala gin detalye sang kompanya kung ano ang kalidad sang among nga diamond. Apang base sa kadakoon sini, ini ang ginakabig nga ikaduha sa pinakadako nga diamond nga nadiskubrihan. Sunod sa ginatawag Cullinan diamond nga nakuha sa South Africa sa tong 1905. Ang diamond ang ginpresentar sang kompanya sa presidente sang Botswana nga si Mogwitsi Masisi. Ang Botswana ang nagapanguna nga pungsod sa kalibutan sa balor sang diamonds nga nagakakuha diri. Ginatos kasaysayan sa nagdagsa sa San Carlos Beach sa Monterey, California, USA nga nagtulod sa mga local official nga siraduhan ang lugar sa mga tawo. May mga caution tape nga ginbutang agud makontrol ang mga tawo nga nagtipon, agud masaksihan ang mga silayon nga nagapahuway kag nagahampang sa balas kag sa tubig. Suno sa pila ka pumuluyo, una iningation nga sila nakakita sa among hitabo. Ginalauman nga magatiner pa sa among lugar ang mga silayon sang 3 tubtob 4 ka semana.